Ginpasaka ang ethics complaint batok kay former Senate President Senator Escudero sa Senate Committee on Ethics. Ini ang nag-ugat sa 30 milyones ka pesos nga donasyon nga iyan nabaton sang nagligad nga 2022 elections nagikan sa iabian nga isa ka kontraktor nga si Lawrence Lubiano. Si Lubiano amo ang presidente sang Centerways Construction and Development Incorporated nga isa sa top 15 nga flood control contractors nga ginflag ni President Ferdinand Marcos Jr. Ang nag-file sang reklamo batok kay Escudero amo ang abogado nga si Attorney Marvin Aceron. 5 ka grounds ang ginlista sini sa 21 ka pahina nga reklamo, lakip ang conduct unbecoming bilang miyembro sang Senado, conflict of interest kag improper influence, amo man ang ginaalagar paglapas sa Omnibus Election Code. Pahayag naman ni Escudero, wala na siya nakibot sa reklamo batok sa iya. Nagapati ini nga resulta na ini sang iya nga privilege speech kung sa diin pila ka beses ini ginlawag si Anay House Speaker Martin Romualdez nga amo ang utok sa likod sang pagduot sa mga senador nga involved sa flood control scandal. Gindugang pa sang Anay Senate President nga pamulitika lamang ini kag kabahin pa sang script kag pagtabon sa kunano ang kamatuoran.